Ginkumpirma ni Atty. Camille Ting, spokesperson sang Supreme Court, nga wala pa sang clearance si Justice Secretary Crispin Boying Remulla nagikan sa Ombudsman. Isa ini ka mandatory requirement agud nga maka-secure sang nomination sang Judicial and Bar Council o JBC para makapungko sa Office of the Ombudsman. Magluwas kay Remulla, wala man sang clearance si PCSO Chairperson Felix Reyes. Sa clearance nga ini gina-certify nga wala sang pending nga kasong aplikante para sa Ombudsman. Basta sa pagsulundan sang council, disqualified nga inominate para sa ombudsman o kung deputy ombudsman ang mga individual nga may pending criminal or regular administrative cases. Madumduman nga may ginpasaka si Senator Amy Marcos nga kaso bato kay Remulla sa Office of the Ombudsman kaangot sa isyu sa pagdakop kay former President Rodrigo Roa Duterte kag pagdala sa iya sa International Criminal Court sa The Hague. Apesar kulang sa clearance, gintugutan si Remulla nga mag-upod sa public interview sa Korte Suprema kahapon. Actually, dalawa po sila wala pang ombudsman clearance. So, si Secretary Remulla tsaka si Chairperson Felix Reyes. Kasi we are not aware of the nature of these cases, it would be best to probably ask the Ombudsman about it. Nabatian si Atty. Camille Sue Mae Ting, spokesperson sa Supreme Court.